Nagbilin sang dako nga halit sa dunang manggad ang madamo nga proyekto sang Sunwest Inc ni anay ako Bicol Representative Zaldy Co. Sa interview sang Bombo Radyo kay Mr. Ramil Martinez, Communications Coordinator sang Amlig Alliance Antique, iya ginpahayag nga ginpalab-ot sa mga Indigenous people ang pila ka mga laragway kag video sang kabukiran nga nakabkab ilabi na kun tyempo sang bagyo rason nga mas nagadugang ang pagkaguba sa mga kabukiran sang nasambit nga probinsya. Sa matandaan, may yara sang 65 ka mga proyekto ang Sunwest Inc. Humalin sang tuig 2017 tubtob 2025 nga nagabalor sang masobra 4 million pesos sa kabilugan sa probinsya sang Antique. Sa subong, positibo ang mga IPs kag mga environmental groups ilabi na sa pagpanguna ukon sa pagpagwa sang warrant of arrest bato kay ko kag nagasinggit sila sang hustisya nga mabalik ang ginkawat nga pondo sang gobyerno nga naghalin sa mga taxes sa mga Pilipino.